impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa aton pag-ong nga siguranon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ako? Kuhaon mo nga mangin private nurse si Tito Mariano, Tita Beth? Oo, Kura. Kay balo ka naman nga maluya na gid sinong Mariano. Kag wala ako sang masaligan nga mag-atipan sa iya, kundi ikaw gid lang. Ay, salamat sa pagsalig mo sa akon, tita. Sige. Total, nagaulat pa man ako sang resulta sang petisyon sa mga ginikanan ko na mag-apa sa ila sa States. Batunon ko na ang ginatanyag mga trabaho sa ako na. Anong pulos nga, magkasilingan kita, nga hindi ko muna ikaw mabuligan. Madamo gid nga salamat. Hindi ka magkabalaka. Hatagan ko man ikaw sang nagakaigo nga sweldo.
Oh, ara siya. Mahamuok ang tulog niya. Kadako sang giniwang niya, tita. Gusto ka. Hindi na maayo ang kaon niya eh. Daw kasubong ba lang wala na siya sang handom nga mabuhi. Makaluluoy man si tito. Karika. Dito anay kita sa komedor. Karon ko lang siya hambalon nga ikaw ang maatipan sa iya kung magbugtaw na siya. Sugiran ko bandayon ang mayuduma diri nga ikaw na ang saligan ko sa amo nila. Duha ka tuig pa lang sadto nga nabalo si Tuto Mariano. Sang maghigugma siya liwat sa isa ka babae nga ginatawag kay Tricia. Apang ginpalayas man niya ini. Ha? Ginpalayas? Nga aman? Nadakpa niya ini nga nagapakighilawa sa ila driver. Kani nga ginpalayas man niya. Amo ato ang kabangdanan nga napabayan na ni Tuto Mariano ang lawas niya. Nakatuon siya magpahubog. Tubtob nga nagbalatian ini. Amo pala? Makaluluoy man gali siya? Gusto ka? Nakahibalo man ako nga kwarta lang ang ginalagas ang babae nga ina. Apang maayo lang. Kay natukiban sang temprano pa ang kalain niya. Apang, amo naman sini ang nangin kahimtangan ni Tuto Mariano. Ay, hindi ka magkabalaka manang Ari ako. At ipanon ko siya sang maayo. Wala nang nahibalaan. Madua ka bulan na ako nga nagtrabaho sa balay nga ini. Bilang nurse ni Tito Mariano. Kagsalamat. Kaysa amat-amat, nagbalik ang kapagsik niya. Tugod ang regular ng pagkaon niya. Kaghusto na sa oras ang pag-inom niya sang iya mga bulong ka mga bitamina. Ba? May nagtulog ang salakyan sa atubang sang gate. Isa ka matahom. Kag sexy nga babae nagpanawag sa salakyan. Kagato. Ginpalapitan siya ni Manang Sitang. Sino pa na ini Isa man pala siya sa mga paryente sa mga bilyarma? Ano? Siya gali nang? Oo. Siya si Tricia. Okay lang ba kay Tito Mariano? Naging pasalod mo sa dariliwat? Hindi ko man mapungga ng babae nga ina. Man kabalan. Ambot man gani na nagbalik-balik pa ina diri. Ano naman ayhan ang plano niya? Mariano, patawara ako. Nakaibalo
ba ako nga nakasala ako sa imo? Apang naghinulsol na ako sang ginbuhat ko nga ato. Naghinulsol na ako, Mariano. Ang natabo na. Ang importante, nga nag-hinulsol ka na sa mga sala mo. Oh, ang buot mo silingon. Ginabaton mo na ako liwat bilang asawa mo. Pwede na ako nga maka-stab diri liwat, Mariano. Batunon ko ikaw. Apang kinahanglan, tindugan mo ang imo pangako. Hindi mo na pagsuliton ang nahimo mo nga sala. Ma, aga na gali. Mahimos na ako Tumaselo sa piyak balay. Ayhan, nagabugto naman si Tito Mariano. Sugod sa nagbalik na sa ila balay si Tricia. Diri na ako nagatulog sa balay. Kaginatipan ko lang siya kung aga na. Nagasaylo ako dito sa iya. Ang di paraho ng mga kinanglano niya. Wala si Manang Sitang sa balay dako. Ang may pa. Kaduan ko siya sa servants quarter Wala sang tinimok-timok sa sulod sang balay. Ari na ako sa ginatulugan ni Manang Sitang. Manuktok ako Nang Sitang. Wala siya nagkasabat. Tilawan ko abing nga buksan ng portahan. Bukas na. Masulod ako Nang? Diyos ko! Sinang Sitang? Nagahigra sa salog. Kamay higot ang liog niya. Nang Sitang! Hindi! Sino naghimo sini sa imo? Sino? Pangayo ko sa bulig. Matawag ako sa mga pulis. Magkaluluhay man si Manang Sitang. Halos nabuslot kitang liog niya. Tungod siguro sa kahugot sang lubid sa iya liog. Kag wala man sa may nakita nga lid ang mga pulis. Kun pala, naghikogit man siya. O ka may foul play. Kag na ng motibo sang kriminal. Kung nga ginpatay gid siya. Kanagapatigid ang kalabanan nga naghikog siya. Apang ako, wala sa napensaran nga rason para buhaton niya ina. Gani di ako magpati nga naghikog si Manang Sitang. Hindi gid. Si Tricia. Sadiin siya. Tita. Inamantanang ipamangkot ko sa imo Kun pala, nakita siya sa kwarto ni Tito Mariano.
Kay sa nagsulod ako dito kay ina. Agad pa nun sang bulong si Tito. Wala ko siya makita dito. Sa diin ba lang babae nga to? Nga hinali lang siya nga nadula nga daw aso. Makighambal ako kay Nong Mariano. Buwas, ilubong na si Manang Sitang. Apang, wala pa gid nakapakita diri si Tricia. Hala, nakadumdum na ako. Isa ka bes, may ginsugid sa akon si Manang Sitang, bahin kay Tricia. Ano? Oo, day. Naabtan ko si Tricia sa kwarto ni Toto Mariano. Nga daw may hana siya nga ibubo nga likido sa pagkaon sang tigulang. Ano? Kagang ikaduha, nalilian ko siya. Nga may ginauyatan nga ulunan. Kag sang hana na niya ini nga itabon sa nawong ni Toto Mariano. Nagsulod ako sang hinali. Diyos ko, hindi ayan. Si Tricia nagpatay kay Manang Sitang. Tugod na tukibansin niya ang plano niya nga pagpatay kay Tito Mariano. Uy, karon ako nagapati. Nga manggad lang sang tigulang ang gidalaga si Tricia. Kag hindi matuod, kag ginahigugman niya si Tito Mariano. Sa diin si Tricia. Wala na sabit. Ipalayas ko na sa liwat. Sa wala pa niya ako na napatay. Ano? Anong buot mo silingon, no? Sapat siya. Sapat ang babae nga to. Hiluan pagali niya ako. Paano ka nakahibalo? Ginsugaran ako Sitang. Sikura. O sisaon ko siya bahin sini. Sunod ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa atong sugilanon di sa atong palatuntungan. Mga misteryo sang Gamu. Number 1 Basta Radio. Come on! Si Bitoy ini, ang Kinsinas Paksang Joy maglabot gin man sa Kinsinas. Kinangkat Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Basta Radio Bumbo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka.
Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Nika sang Iloilo City. May nobyo siya nga tawgon lang naton kay Paul. 16 anyos pa lang siya sadto, sang una niya nga ginhigugma si Paul. Inspired siya sa iya pagtuon tungod sa iya. Daw sa wala lang sang suga ng kalipay niya sadto, tubtob sang ulihi, nag-abot ang mga pagtilaw sa ilang duha. Diri sinangabahin mga sugod ang kasaysayan ni Nika, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ikaw, sa gihapon. My life goes on, I know I will love someone new someday. Nika, thank you gid sa time mo ha. Kaya sa advice mo. Sige, hindi na ako magdugay. Mauna na lang ko sa inyo. Ate sige Rupert halong lang sa pagpauli mo ha. Oo salamat kita. Amo na ko. Ang lalaki lang ato, oo. 3 katuig na sila sang nobya niya. Pero hindi pa niya kabisadong mga paborito sini. Ako pang ginapamangkot. Paul? Ari ka gali dire? Sino tong kambal mo? Nami gitong yum-yum niyaw? Ato? Si Rupert batch ko sang high school. May ginpamangkot lang siya sa akon. Kag daw ginakilig ka man? Paul? Ginahatagan mo ba sang mali siyang pagpakighambal ko sa mga kilala ko nga mga lalaki? Wala. Wala?
Pero nagasubong ka sina. Nagkapangimon ka pala? Sorry lang. Hindi ko hungod eh. Hindi lang ako gusto nga makita ka nga nag-istorya sa ibang nga lalaki. Ginakulbaan dayan ako eh. Ano? Hari man niya. Kulbaan ka gidaw. Ay, ang maayo pa. Mapauli na lang kita. May naghatag sa akong sang sulat. Secret admirer ko kuno siya. Ari mo, basa habla. Abi, bibi. Wow, grabe siya ha. Siya pang nagapadala sang sulat sa lalaki. Basaon ko, abi. Ote, anong masiling mo sa iya? Dumay tuyo pa siya nga agawon ka sa akon ba? Gisiyon kong sulat nga ini ah. Wala mang kasinggit ang papel sa imo ba? Kung sino man ini siya, nakahibalo ako nga aware man siyang may nobya ka na. Babae da. Maugtas ka ginaya sa iya man. Hindi ko man na siya kilala. Babae nga ato nga naghahandom kay Paulman. Sugod subong, manilag na ako ah. Ara lang gali sa palibot ang gusto nga mag-agaw sa akon sa iya. Maghanda siya. Malanggali siya diri. Nagakinadlaw pa mga upod niya nga mga babayi ho. Pati siya. Mau, nami man harakhak niya ho. Kantuan ko bala sila. Paul? Oh, ikaw galini ka? May ginaistoryahan lang kami. Sorry ha. Wala dahil ako makasugat sa imo sa inyong classroom. Kaginuna mo pa sila? Okay lang. Bye, Paul! Bye, Paul! Sige, una lang ka mo. Ako palang kinakadlawan nila? Ang guya mo, dahil hindi matulog. Ano blang natapusin mo man? Hindi ka gusto nga makita ako nga nag-istorya sa lalaki? Apang ikaw ya, pila ka babaeng nagalibot sa imo? Nagapangimon ka? Obvious ba? Ulit na ta. Natak-an ko bala mo. Basta wala ako sang klase sa isa ka period. Ayawan ko yahulat sang oras. Ay, kapoy man sagad tambay diri sa library ba? Kag maghulat sang buhi ni Paul. Nika, ari ka man nagli dire? Rupert, ikaw gali? Ay, wala kami sang klase sa isa ka subject. Absent abi si sir eh. Ate Mayo, maka-istorya na kita sinibisan hinay lang. Kabalo ka. Pis na kami sa nubya ko. Ginbato na niyang peace offering ko nga gina-suggest mo. Ati maayo eh. Ay,
Magpungko ka, anay, Samtang wala pa si Paul. Istoryahian ay ako sang natabo. Ano pala natabo kay Paul man? Nga doon nagalikaw siya sa akon. Ano palang sala ko? Ay, buwas, kung magkita ay kami, pamangkutan ko siya kung anong nalainan niya sa akon. Anong siling mo? Break na kita. Tapos ng tanan sa ato. Paul, apa nga? Anong sala ko? Nagsalig ako sa imo sa sulod sa duha ka tuig. Papang ginlabo mo ako sa likod. Ginguba mong pagsalig ko sa imo. Ano palang sala ko, Paul? Sugeri ako kung anong nalainan mo sa akon. Pamangkutang ka o galingon mo. Paul! Madali lang! Paul! Sis, naano ka man? Permila na nga palang hanok ang mga mata mo, ha? Sis, break na kami ni Paul. Ha? Sa ano nga rason? Ambot. Wala ko makahibalo. Nagalibog magaling ulo ko eh. Ay, kanugon. Abi ko anay kung kamo nagid. Sis, no, hindi ko ginmadala ini. Palangga ko gingadaan si Paul. Sa duha ka tuig namon nga relasyon, sa iya ko gid lang ginhatag ang akon nga atensyon. Makarecover ka gid, sis, Ang dapat naton nga buhaton subong, amo magpangita sang part-time job para makabulig kita kay mama kag papa. Tungod si papa na retrench sobra niya. Ano? Oo. Dua pa nga daan kita nga na sa college. High school pang dua ta kamanghod. Ano lang kita ni mama kag papa man? Makaluluoy man si papa. Sige. Mangita na lang ako sang obra. Nika, late ka na naman? Permi ka lang late sa trabaho mo? Bago pa lang nga, di. Amo na inang performance mo? Sir, sorry Halin pa abi ako sa klase ko eh. Na-traffic pa ako. I don't need excuses. Kung gusto mo nga maglawig sa trabaho mo, come on time. Nakabati ka? Suplada nga agi. Yes, sir.
Matapos ko lang kontrata ko sa fast food nini. Hindi na ako mag-renew sa kontrata ko. Sa iba naman ako ma-apply. Hindi magsulot sa ulo kong tulunan ko. Si Paul. Siyang ginapangita sa mga mata ko. Talagsa ko na lang siyang makita, subong. Ay, diin ayan siya nagkakato. Kung wala siya sang klase. Ay, siguro, may nobya na siya nga bago, subong. Nagapangita kagli sa bagong maplayan. May nibalaan ako nga job hiring. Gapangita sila sa service crew. Basi kung interesado ka. Sige, Rupert, Kay Boss Abi, ma-expire lang kontrata ko sa ginaobrahan ko Kung tani, makasulod lang ko dayon ba? Kinahanglan ko ginang kwarta para sa aton exam nga pala abuton. Kasako matuod sa restaurant ka ini. Lain gid dito sa ginhalinan ko. Diriya, permi lang nagadugok ang mga tawo. Ang rice na palihog. Ay, knowledge. Bisan sa pagputos ng rice, haluson ako makapahid sang balhas ko. Anong ginabuhat mo diri? Paul? Ikaw? Ay, kana, diri ako nagatrabaho. First day sang training ko. Wala gid ako makaibalo nga isa kagali sa mga baguhan. Maayo kay nakasulod ka? Ay hala. Updanay kami sa isa ka ulubrahan. Ay, tas sa malumpat ang kasing-kasing ko sa kalipay. Temprano pang off kasubong. Kag wala man ako sang klase. Natamaran pa ko magpauli sa balay Sa diin pala ako makadto siniman. Off mo naman gali? Ba? Paul? Mapa-eskwelahan ka pa? Hindi ba lang wala kita sang klase, subong? Husto ka. Nagalibugan ng ulo ko kung sa diin ako makadto Tamaran pa ako magpauli. Gusto mo matanaw kita sa sini? Aha? Wala. Hindi na siya akig sa akon. Kung makambal siya, dumag-on lang gihapon kami nga duha. Ay, anong what silingon siniman? Nika. Hala, kinagbayan niya ako. Let's take a break. Matanaw ta sini. Paul, gabi na. Salamat sa pagdulong mo sa akon kag sa paglibre mo sa akon sa sinihan. Wala sa anuman. Pero
Wala kagid kay na nagahuluhambal ha. Gusto ka na nga maghipos? Kon, namag-ula ako Sadto, akigagid sa ako ni. Apang karon, daw kita lang gihapon. Na hinalian lang siguro ako sa Nika. Pero matuod, nagginulsol ako sa ginbuhat ko nga ato sa imo. Nagduha-duha ako sa imo. Pasaylohan lang ako, Nika. Tuyag ko nga makabawi. Tuyag ko nga magbalik sa imo. Mabatong mo pa pala ako. Paul! Paul! Wala ko gid ikaw ginkalimtan. Tugtog subong. Ikaw gihapon ang nagapanag-iyas ang akon kasing-kasing. Nika? Nagbalikay kami ni Paul. Kag nabatyagan ko nga nagbakod pagid ang amon relasyon subong. Kabay pa nga wala na sa makaupang sa amon relasyon nga duha. Bisan madamo na dismaya sa pagbaton ko liwat sa iya. Tungod si Paul ang lalaki para sa akon. Siya lang kag wala na sang iban. Paul, palangga ako gid ikaw. Bayaan mo man ako. Ikaw lang sa gihapon. Old flame has to die. Tears to cry, never cry. Just these broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Nika. Ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ikaw, sa gihapon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Ari na ako diri sa cottage, nga ginaistaran ko diri sa gwa sang syudad. Si Sarah. Ginpalayo ko siya sa akon, agon makatindog siya sa iya 2 ka tiil. Kag natuman ang iya mga hantom, nga mangin bailerina. Kag dason, isa na siya kabantog nga bailerina. Kag ginadayaw na sang tanan. May mga sosyal na siya nga mga abyan. May mga lalaki na nga nagahigugma sa iya. Kag ginahigugma man niya. Ano pang kinahanglan niya sa akon? Nga isa ako nga ginsumpa nga vampira. Isa ako ka-immortal. Oh. May espeyo sa ako natubang. Apag wala ko makita nga kung dagway. Bagod hindi ako buhi, kundi patay ako. Patay na ako. Madugay na ako nga napatay. Patay nga nagakabuhi. Ano pang pulos nga nabuhi ako? Isa la ako kalinta nga nagakabuhi sa dugo sang tao nga nahadlok sa akon. Wala ako sang ginahatag. Ako lang ang nagakuha. Apag hindi, kinanglan ko si Sarah. Kag kinahanglan man ni Sarah ang akon pila katulo nga dugo. Agud kilalahon siya sa kalibutan sa isa ka bailerina. Kinahanglan mangin sikat siya. Mangin sikat nga wala sa makatupong sa iya.
Ginigugma ko na si Sarah. Ginigugma ko siya mga 20 na katuig. Apang jutay lang inangation. Kung ikumparar sa kalabigon sang akon kabuhi. Apang mo ining pinakamalipay nga tion sa akong kabuhi. Sang madula sa akon si Rosalia. Gingusto ko nga hindi na dapat magpadayo ng akong kabuhi. Apang subong, nakaibalo na ako nga ang akong ginabatya kay Rosalia. Wala sampulos kung ikumparar sa pagigugma nga ginabatyag ko kay Sarah. Sarah, ginahigugma ko gid ikaw. Subong lang ako nagamo sini. Kawala san dapat nga basulon kundi ako. Ba, madali na lang magabot ang kagahon. Kag nabatyagan ko na ang kainit sa akong panit. Kung madula si Sarah, hindi naman dapat nga mabuhi ako. Kag ang buhaton ko, hindi na ako maghalin sa akong ginatindukan. Kagulaton na lang, nga tunawon sang init ang akong lawas. Tunawon sang silak sang adlaw. Pila lang ka minuto nga akong mabatsagan niya kasakit. Kag mawasag na dayon ang akong lawas. Mangin kalabira na lang ini. Tub-tub nga mangin abo ako. Apang sa katapusan, luyag ko makita ang pagbutlak sa adlaw. Magwa ako sa kudal. Ari na ako sa gwasang kudal. Karon, matangla ako sa langit. Sugataon ko sa akong panulok ang silak sa adlaw. Ara na. Hinay-hinay na nga nagasaka ang adlaw. Ara na. Kasilaw. Nagamat-amat silaw. Ara na nga adlaw. Sumabulag ako sa kasanag sa adlaw. Wala ko'y na makita sa sulod sang tuman kalawig nga mga tinuig. Nabatsigan ko na. Sakit. Apang antusun ko ini. Antusun ko ini. Tugtog ka mo antus ko. Tumang kasakit at silang sa adlaw. Nagatupay ni sa ako nawong kagpanet. Hindi. Nagakalayo na akong biste. Kag napanimahuan ko na ang akong unor. Di ka nagakagnas. Hindi ko manimantos. Mabaling ako sa sunod sa cottage. Mabaling ako.
si Dalom. May dako dito nga lungon. Akong ginahigdaan. Ako mga ko. Baka mga ko bakad to sa lungon ko. Kasakit. Kasakit. Nasakitan ako. Ay na, nagahigdan na ako sa sulod sang dako nga box. Kakuntani, matulog na lang ako nga matulog. Hindi na makabugtaw. Untatan ko na ang akong hantom. Makabalik sa kabuhi sa isa kamortal. Kag si Sarah, kalimtan ko man siya. Kalimtan ko ang tanan niya hina. Nakabugtaw ako sa sulod sang lungon ngayon. Dungan sa pagtupa sang kadulom. Maluya ako. Bangod sa paghantom ko, nga tapuso ng tanan. Apang hindi ko mabatas ang kainit nga nagsunog sa akong panit. Galing nagbalik ako sa ginapahuwayan kong galungon. Nalimtan ko nga ginsumpa ako. Ginsumpa ako nga hindi ako mapatay. Nga magkapabilin ako nga buhi tubtub-sano. Batunon ko na ang kamaturan ngayon na. Kagsubong, nakabatsyag ako sang kagutom. Kagkawaw. Kagutom, kagkawaw sang dugo. Kinahanglan ko ang dugo. Magawa ko, kag mangita sang dugo. Apang, parehos sa una. Diyutayon ko lang ang pagkuha sang dugo. Tuman lang nga makuha ang akon kauhaw. Kag ang akon mabiktima. Hindi makadumdum kung ano ang natabos sa iya.
Kagaron, ari naman ako sa akong pulungkuan sa tupad sa bintana. Nagatulog ako sa kadulom. Kaghandurawon ko ang nagligad sa una nga panahon. Hindi Gabriel ang ngalan ko, kundi si Giovanni og ni Benny. Akong magulang sa tanan. Napulo kami sadto ka magutod. Kagpigado kami. Ang ako na may isa lang ka mangunguma. Isa kadlaw sina. Nakita kong ilaamo nga si Senyor Muso. Sadto, ginaanta ko ang kabayo nila. Kag naluyagan niya nga akong trabaho. Ginambalan niya ako nga magtrabaho na lang ako sa iya. Agud mag-atipan sang ilang mga kabayo sa ila kwadra. Nagpasugot ako. Kag nagupod ako sa iya sa syudad. Nagpahalam ako sa akong ginikanan. Nagbangako ako sa ila nga papadala ko sang kwarta sa ila. May anak nga lalaki si Muso nga katubo-tubo ko. Kung sa diin sa magkadto, ginaupod niya ako. Kagpagi sa iyo, nakatuon ako sa paghulag sang paryo sa isa ka edukado kag miyembro sang sosyudad. Apang nagdapo ang balatian sa amon minuro. Kag ang akong pamilya napatay tanan. Gintipon ko ang ilang mga bangkay kag ginsunog ini. Pagkatapos, nagbalik ako sa puluyan sang ako napian, nga si Malon Muso. Kag sugod sa to, ginaupod niya ako kung maglagaw siya. Ginlagaw niya ako sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga